Anay biktima sang domestic violence kin pamatud-an nga sa pihak sang kapait nga maeksperiensya may paglaom sa gihapon nga malampuwasan ang mga pagtilaw. Yaring balita nga atong gintutukan. 11 anyos ang subong 30 anyos sa si Susan Sadhe sa natabong insidente nga nagbago sa iya kabuhi. Sa GMA Regional TV Early Edition, kinsaysay sini kung paano siya ginhaboy sang kingke sang hubog nga may sa Ilapuluyan sa Negros Oriental. 30 sa iya kahubog. Gintanangkot niya ko kung ara ng kutsilyo, wala ako nakita. So, nangaking siya, kagadali. So, wala gid ko pati para nga pag atubang ko siya, ginghaboya sa ako ng kingki. 30 minutos nga nagbagabaga ang iya nawong kagkalawasan. Wala ini maguna-una nga masugpunan pang iya kabuhi. I was thinking, amo nigurong feeling nga mapatay ko. Basi mapatay na ko ni, or anuman, mabuhi pa ko ni Ayhan. Bangod siya nasunog itsura, deformed nga butkon kag nalapnos nga kalawasan, wala ini nakaluwas sa mga pagpanuya. Ang dako sini nga palamangkutanon, may maluyag paayhan sa iya. So, nang nagyad ko man sa una, inlad, anhol mo kay ang tawo, galantaw kay diya sagwa. Apang, may planong Diyos para kay Susan. Nakilala sini si Mark nga nagpabutsyag sa iya sang true love. Wala ini nang duha-duha nga tukibon ang katahom sang kasing-kasing ni Susan, apisar sang itsura. Sila nagpakasal kag subong may bata na. Nang dira ako gid nakita nga ang plano sang Ginoo mas dako pagid sa ako nga ginatanin siya nga plano. Gingamit ni Susan ang iyang mga inagyan agud mang inepektibo nga social worker. Napatawad naman kuno sining iyamay nga nagsunog sa iya. Subong, padayon ang pagdabadaba sang paghigugma sa tigipuso ni Susan kag sang iya nga bana. Pamatuod nga love is never blind. It sees the beauty of the heart. Kaupod kini nagkasilyo. Adrian Prietos, 1 Western Visayas.